Isimo na orasan sa iyo Marilo Action Radio Philippines Standard Time alas 9:44. Nagapamati ka mo sa atong sining marathon broadcast sa Bantay Baguio. Ang pagsunod na ni Baguio Odette diri sa Negros Occidental, Bacolod City. Amo ni karon ang ginabantayan sang halos tanan nga Bacoreños kag Negrosanon. Apisar nga ining bagyo nga si Odette ara pagyapon sa area sang Sorsogon, nagawaswas pag nagabalbal. Pero mabatsagan tara ang iya sining efekto diri sa Negros kag syudad sang Bacolod. Kung ari ka diri sa 4th floor sa Action Radio sa Welrose Building, mabatsagan mo gid nga syado ka baskog sang hangin nga nagaigo na diri sa 4th floor sang Waragwagan sa Action Radio Bacolod. Grabe ang hangin sumong sa sagwa. Nagahinuli lang ang amon ding atop kasi no. Ang expected naton nga posible si Baguio Odette magalabay diri sa Negros mga between alas 11 ini nga gabi or alas 2 karon sa kagahon. Amo ni kina ang forecast sa Pag-asa based sa mga nakuha nato information sa aton sining mga naghatag report update sa nakatsang panahon. Inyo nabatian bago lagid kay na ang report ni Aksyon na Tokayo Eric Tenerife dito sa Southern Negros, particularmente dito sa syudad sang Sipalay kag Banwa sang Hinubaan, totally blackout na. Why na to kuryente ang Hinubaan kag wala na kuryente ang Sipalay. Ligom dulom na. Kinalaragway ko ang report ni Tokayo Eric Tenerife ang mga balay dito kuno nga himo sa Sinbla. Aga ko na ga pamalakpak na kunong sin mo butsing nun nga grabe gid ang puwersa sang hangin dala ni Baguio Odette. Ang ulan pulo pugtak kani mo kun aton nga obserbaran ang hangin niya mo ang nagabuyong-buyong. Ang ginatawag nila nga pugada mo ni delikado mong dito sa Sipalay kag Hinubaan totally blackout na, nagawaswas na dito ang ulan. Sigurado kung nag-os-os na di siya from Northern Negros, maos-os na di siya sa Central, pagkanto na di sa Northern Negros. Di mo na subong ang aton nga mga municipal kag city mayor, ang ilang nga mga rescue group sa mga Banwa kag syudad, alerto na 24 hours, 24 oras. That's why nga nagpakamayo ang management sa Action Radio Bacolod na hindi na mag-sign off ang Action Radio